Sa Good Vibes, subong nga Valentine's Day, aton saksihan ang makatandog balatsagon nga pagkitanay sang isa ka Iloy kag sang iya OFW nga anak nga masobra man duha ka tuig nga wala makapauli bangod sang pandemic. Yaring report ni Romeo Subaldo. Wala makahibalo ang Iloy ni Misty Sanson Agudo nga mag-aabot siya gikan sa Singapore. Masobra siya duha ka tuig nga wala makapauli bangod sang pandemic. Sanggit pasugta na sang iya nga boss nga makapauli sa Pilipinas, ginkonsabo niya ang iya nga mga utod nga iya nga iga-surprise ang iya nga Iloy sa iya nga pag-abot. Ang ilang ginhimo, nagpakuno-kuno siya nga cruise sa McDonald's Forbes Hill. Sa bulig sa mga managers, ginpasuksok siya sang apron, kalo ka glasses para hindi dali makilala. It's an impromptu instant tanan. So, amo to nga tapos very quick man bala sa ilang itawag nila ang managers, and then si Miss Ren and Miss Bing were very alert, and yeah, they were very helpful. Nag-offer din sila sang hat, sang apron, and sige mo nga ginusok. Yeah, so ng jacket, makuha ng disguise ganita ni. Sang ready na ang tanan, pati na ang iserve nga pagkaon, nagdiretso na siya sa lamesa kung sa diin nagapungko ang iya nga Iloy. Nakibot paon ang iya nga Iloy kay wala man siya sang may gin-order. Confused siya, kay amo to nga ako nag-pretend ko nga server, so I asked her, ma'am, is this your order? Tapos sabi niya, hindi, wala ako nag-order, kaya pag wala siya nag-abot mo, so amo to nga confused siya bala. Tapos medyo dugay-dugay pa to, actually amo to yung ko ako mask, wala pag siya kakilala. Wala siya kakilala, na. Naka-glasses ka? Oo, nag-glasses, kasi yung ko ako glasses, tapos after sa todo, confused maging siya, pag ko ako sang hat, dito na siya nakamarasmas. Sa gikakas niya ng iya nga glasses, kag mask pati nakalo. Naging emosyonal ang liwat nila nga pagkit-anay. Sang una ko daw sa wala lang kung nagpauli siya, pero subong sa inagyan sang tanan sini nga pandemic kag sa kabudlayan sa pagbiyahe, isa na kadako nga bagay kung makapauli kaliwat kag makita ang imo nga pamilya. So, ang sa subong magpuli ka, it's very meaningful. Sa una, magpuli kami daw, wala. Okay, ubra ka sa morning, pack and go. Subong niya daw, wow. It's like I've been preparing for, I think, the last 2 weeks. I was very anxious pa nga. Ito ba, hindi ka kapuli, kadamo pa sang requirements, kadamo sang paperworks nga imo i-process before you can go. And Hilig niya maglantaw sa mga video sa liwat ng pagkit-anay sa mga magpamilya, pero lainid ko noong pamatsag kung ikaw na ang yara sa video. May remembrance na siya nga balik-balikan sa iya liwat na pagbalik sa Singapore matapos ang iya isa ka bulan nga pagbakasyon diri sa Bacolod.